Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Lunes, ikapulo na nga adlaw sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. No? Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntang nga oks lang kita sining mga inoras. Sige-sige sa gyapon ang pag-repair, ang pagtukod sang panibagong estruktura sa mga areas sa southern part, especially ang mga nahalita ni Bagyong Odette, mga kaaksyon. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan magainupdanay kita, tubdob kita sa taglalaunay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan nga ti padayon nga naga-monitor diri sa Aksyon BBB. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kalakip man nga ginakamusta ta nga to sining nga mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kalakip man sa oriental side nga nagapamati diri sa aton sining nga pangalagad sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining nga udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Takna alas 2 ning hapon may turnover of command nga hiwaton dito sa Police Regional Office 6 sa siyudad sang Iloilo sa Camp Martin Delgado sa outgoing kag incoming provincial director sang Negros Occidental, mga kaaksyon. No? Kag ting iban sini mga banwa kag siyudad, mga kaaksyon sa bugos nga Negros Occidental may bag-ong mga chief of police diri sa Region 6. Apat gali ang ang bag-ong provincial director, isa diri ang Negros Occidental, mga kaaksyon. Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial dugay-dugay hibalontang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa ginsaksihan ang pagpanagtag sang roofing material sa syudad sang Sipalay subong adlaw, no? Kag ti mga opisyal sang probinsya ang didto man karon sa Sipalay City. Kag Negros Residences buksan sa publiko para sa 3 kadlaw nga booster shots umpisa buwas. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Comelec Bacolod, nagpahayag nga nangin matawhay ang pagpatigayon sang Comelec checkpoints. Election officer nagpangabaay sa motorista nga mag-face mask kag kung mag-istorya sa kapulisan. Bong iban sini wala ga face mask gali ginahuka siguro. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Task Force sang Bacolod City Police Office igatukod nga magausisa sa kaso sang pagabdak kag pagpatay sa grupo sang Aki Quadra Criminal Gang nga kun sa din 4 gining patayo nakaligad nga simana. Samtang sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden sa syudad sang Talisay, lalaki patay matapos ginlutang sang barangay Tanod nga nagrespondeho sa isa pa ka barangay Tanod Pilason man. Ato ni baloona karon sa report ni Aksyon na Brian Morden kag sa syudad sang Himamaylan, soltero nga naglabutaw sang propiedad sang himata, ginlutang man, patay man mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, implementasyon sa naunang checkpoint sa bugos nga Western Visayas nangin matawhay. Kag turnover ceremony sa mga bagong hepe, provincial directors na talana karon sa hapon sa PRO 6. Sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhupon National Food Authority or NFA Negros, ginatingwaan nga mahatag sa mga LGU ang bagong galing sang bugas. Bisan pa nga ayuda sa mga nalitan sang bagyo blato. Tikadamoon sa mga narilis nga supply, naglabot na sa masobra 4,000 ne. 4,000 ka pesos ne or 4,000 ka sako. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotibaway pamilyang ginalantaw rason sa natabo nga pagpanglutang sa syudad sang Cadiz nga nagresulta isa ang patay kag isa ang pilason. Sa balita naman sa unang distrito sa Calatrava, 2 sa mga 64 ka mga empleyado sang Calatrava District Hospital nagpositibo sa ginpatigayon nga random drug test sang LGUs. Sa syudad naman sang Talisay upod kay Aksyon Arloticar, babayi na dakpan sang mga kapulisan sa isa ka buy-bust operation sa syudad sang Talisay. Sa balita nasyonal naman, 2022 elections hindi makansila apisar sang COVID surge suno sa Commission on Election. Pag Senator Kiko Pangilinan nagpositibo sa COVID-19. Positivity rate sa NCR nagsaka sang 52%. Grabe ba? Kagapisar sang COVID-19 surge, wala pa sang rekomendasyon nga ipasaka sa alert level 4
ang Manila. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa atong siniging pang-headline, lambadahon ta dugay-dugay sa atong sining pag-pangalagad, mahinang kalaban. Sige, stay di lang kamo, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang inyo sining mga greetings kay tirahon tara dugay-dugaya diri sa aton sining pag-pangalagad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Daligid lang kaya rin ang ato sining resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday, January 10, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 37 kag 38, liwat 37-38. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon sa aton sining mga tagpalamati kay Melvin Solidarios Apdo, may lang pagpamati sir. Ana Sinoro, Christine Minias Villalobos, Georgia Gargasiran, Humalumina, Gian Resisio. May lang pagpamati kay Joselito Solano, kay Vicky Zamora Fuentes, Jonard Lumawag Rosales, may lang pagpamati. Kag Lester Ray Binetes, may lang pag-monitor Sir Lister. And Archie Baez sa OTTG Group, Rafael Diaz Jr., Pati Delfin, may lang pagpamati. Kay Arnel Po Desamparado, Jara Tim C. GJ, kay Jocelyn Libon Dispoho, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Gerald Gadudo, and Anita Salanap, kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati, no? Daligid lang, no? Kay lantaw na Jonard Lumawag Rosales Sara naman, no? Okay. Anita Salanap, thank you, Gid. Good noon kay T.I. Ina Disendario sang Lagasan, Bago City, no? Ang panamyaw lin sa kay Melvin Solidarios Apdo. And daligid lang Vicky Zamora Fuentes, daligid lang, no? Kay panglantaon to di aning weta matamyaw para matagan man sila sang tinion, no? Gatamyaw lang si Lester Ray Benitez kay Stephen Ganza Zimbit dara sa La Carlota. Salamat gid sir, no? And si Madam Virginia San Antonio Alpenda kay Rosland de Bison kag sa iya sining pamilya ga-monitor sa Banwa sang Calatrava. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Alpenda. And Melvin Finiafel may lang pagpamate, Jolie Militado Patrimonio, and thank you gid Sir Lester sa 100 stars, no? Sir Lester Ray Benitez. Ayos, sakay daligid lang kay iban ni nabasa tanan ni. Teresa Pacheco, may lang pagpamati Teresa Pacheco, kag sa pamilyaya sa Carmenville, Hinigaran. Ingat sa bagong virus na naman. Ay, birthday. Sige Mayroon ng virus na. Virus. Sige. Daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagta pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya dati tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nagsagid sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang pusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion. Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik kita dre sa ato sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:03 na ngaton oras mga kaaksyon. Standby Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol. May importanteng paaksyon galio
ginapaksyonan na lang ang mga kaparentihan ni Romeo Tanosay nga inisang napatay, no? Kagigalubong sa Domingo, Enero 16 sa Rolling Hills, diri sa syudad las 2 sang hapon ang iya sining bangkay ara sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, no? Ang nagapaksyon sini pare Nono Agisando, no? Liwat mga kaparentihan, mga himata ni Romeo Tanosay ini siyang napatay kagigalubong sa Domingo, Enero 16 sa Rolling Hills, las 2 ang takna. Ang bangkayara subong sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, sining syudad sang Bacolod. Sa mga ka-aksyon ta, Life Extension Vitamin D3, no? Life Extension Coffee. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kantuan tanang balita ni Aksyon na Alvin Graba sa patrol, no? Ini may kangtanan sa implementasyon sa nahauna nga checkpoint sa bugos nga Western Visayas nangin matawhay. Do isa lang di ang sa Negros Occidental, Kabangkalan, may 38 kalibre nga revolver nga natigayon nga makuha sa suspect, no? Kag turnover ceremony sang bago nga police provincial directors natala na karon sa hapon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex nangin matawhay ang nahauna nga adlaw sang synchronized region-wide checkpoint nga ginaman sa Comelec sa diin ini ang ginpatigayon man sa bugos nga Rion 6. Sunod diri kay PRO6 spokesperson nga si Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sa nahaunang adlaw sa Comelec checkpoint, wala sila sang may nakita so far, Action Rex, nga problema. Samtang ginapatigayon ang ining checkpoint sa Western Visayas. Pero may isa diriya nga nasampula na sa kag magapangatubang gid sa kaso nga Comelec gun ban matapos nadakpan alas 10:25 kagabi sa Highway Mabinay Barangay 9 sa siyudad sang Kabangkalan. Sunod diri kay Solis ning naaresto Aksyon na Rex siya kilala kay Christopher Gaisen, 21 anyos, kag residente ni sang Sitio Bunga, Barangay Urong sa siyudad sang Kabangkalan. Sino tong ngalan niya? Christopher Gaisen. Oo, kag sunod diri kay Solis, ining si Gaisen Aksyon na Rex ang ginaresto sa grupo mismo ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City PNP nga samtang ginapatigayon o nagakandak sa Comelec checkpoint. Nakita nila si Gaisen nara sa sidecar bala sang tricycle. In plain view, Action Rex ang ginparahan, in plain view nakita nga may gabukol bala sa iya sining bag. That is why nga ginapangabay sa mga pulis kung pwede abrihan asusta kay nagbulaga man ang isa ka caliber 38, wala sang serial number, loaded pa sang 5 ka mga bala. Aksyon na Rex kag na-recover man ang duha ka mga armas sa patalom. That is why gileon ini siya ang ginadakop kag karon na priso sa Kabangkalan City Police Station. But in general, sir, Nga kuno nga may armas siya?
Why gin pa kundi aksyon na Rex, why man gida literally gin pamangkot kung nagahupot ni siya sang armas aksyon na Rex. Why diri literally ginambal man kundi nasampulan lang kagabi abi sang ginapatigayon ining Comelec checkpoint aksyon Uy, na guro Rex. ni lantaw-lantaw sa implementasyon sang PNP kag sang Komisyon ng Eleksyon. Amo na ang kagway pamati. Disregard ya guro. Kagway giga pamati tuod. Na base may balatian bambala action Rex nga TV. TV? Tiga bagol. Tiga bagol galing. Sabi ko kung telebisyon. Tiga bagol. Nasampulan yun siya action na Rex. The first ning nga kaso no sa Bugos nga region? Sir, first ini nga kaso sa Grabe. Bugos nga reyon sa ini ang natabo pa sa syudad sang Kabankalan. So suno gani diriya kay kay Solis nagapati siya nga sa padayon nga paghatag man sa information dissemination di same man sa pagpatigayon man sa Comelec checkpoint may mga madakpan pa ang mga violators action Rex. That is why suno siya pangabay gid sa mga gun owners nga kung pwede ipaiwayan pagdala sa mga armas agod hindi man mangin biktima ay ginabawal ganiya aksyon na Rex no magluwas lang sa mga persons of authority nga ginapahanugutan sa Comelec. By the way, antes tayo bati action Rex ang tingog ni Colonel Solis karon sa hapon may turnover of ceremony para sa 4 ka mga provincial directors diri mismo sa Region 6 after nga gin-relieve action Rex no ang gin-relieve diri amo si Police Colonel Roy Parena. Police Colonel Roy Parena, ang Provincial Director sa Antique Police Provincial Antique. Office. Siya ang pagabuslan man ni Colonel Alexander Mariano. Ang ikaduhang pag-ginrelieve amo si Police Colonel Pablito Asmar. Sang Gimaras PPO. Ang magabulo sa iya si Colonel Richard Balawis. Si Lieutenant Gilbert Colonel Gilbert Guerrero ang PD sa Iloilo Police Provincial Office ang pagabuslan man ni Colonel Adrian Acollador. Si Acollador Action Rex diri ni siya halin I think no sa San Carlos. Kagati na promote gid and ang katapusan nga pagabuslan amo si Colonel Romy Palge sang Negros Occidental Police Provincial Office kag ang magabulo sa iya si Colonel Leo Pamitan aksyon na Rex kag karon alas 2 sa hapon magapatigayon ini sang ila sining turnover of ceremony sa sulod mismo sang Regional Office Action Rex o kon PRO6 Regional Office dito nga pagatambungan man ni Brigadier General Flynn Dungbo. Ari ang pahayag ni Colonel Arnel Solis. Malinong kada mataway sir ang kick-off naton sa Comelec pa no nag-umpisa 12:01 sang aga sang January 9 2022 pero kagabi mga 10:25 sang gabi dira sa Barangay 9 Kabangkalan City Negros Occidental may natakpan kita dira no during sa checkpoint sa aton mga kapulisan nakuha ni siya sa isa ka caliber 38 5 ka ammunition at 2 ka plated weapon sa dira sa aton mga checkpoint across Western Visayas wala pa kita sa may nadakpan and malinong pagpataway ang pagkandak natin. May mga na-encounter ka mo nga problema base sa guidelines na gikan sa Comelec while conducting isang checkpoint, sir? So far, daw ka kita sa may encounter na problema, no? Pero in case nga may haraman, we are willing to adjust, no? And mag-take action kung ano man. By the way, i-shift ko lang, sir. Kamusta ang preparations karon? That is in line sa natalana, sir, nga turnover of command sa NOC PPO kag iban pang lugar sa Western Visayas, sir? Para sa ako, may simultaneous no, turnover of ceremony sa apat-apat na provincial director kung sa din na inihiwakon sa O6 sa Amerikano, no, isa-isa-isa na namin sila. Sir, sino ang mga provincial directors in-relieved kag kung ano mga rason, sir? Actually, pag-transfer sa ating mga provincial directors, part ng isang career enhancement and development aton ng mga PNP officials. May harap kita apat ka provincial director na pagkatalusan sa mga provincial director
ini ang provincial director naton dito sa Negros Occidental Regional Office ng aton outgoing Police Colonel Romy Panque, nakatalusan ni Police Colonel Leo Pamitan. Sa Iloilo Province, Police Colonel Gilbert Correro, nakatalusan ni Police Colonel Adrian Villacollador, ang Imarap, Police Colonel Pablito Asmod, nakatalusan ni Police Colonel Richard Maruiz, at Antique, Police Colonel Roy P. Parena, nakatalusan ni Police Colonel Alexander Mariano. Sir, ano gid ang pinaka-main reason? Ini direktiba sa aton Chief PNP na magkaroon ng reshuffle sa aton mga police commanders, especially sa mga nag-more than 1 year na sa ilang matulog. Sa karon ining mga provincial directors, diin sila sir iga-assign? At the meantime, din sila sa headquarters ng Police Regional Office 6. So waiting pa kita kung ano na magiging designation nila. John Rex, kabayan gidamangis ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ilang koy ko na lang ni Aksyon Rexo, ang 303rd man, nagpatigayon man sa ila sining checkpoint, no? Upo diri ang mga Army Light Battalions, ang 79th IB, 15th IB, kaga iban pa upod man sa mga kapulisan Aksyon Rex para sa ila sining mga upod diri sa checkpoint amo ang mga respective election officers gikan sa nagkalain-lain nga mga kasyudaran kag munisipalidad diri sa Negros Occidental na sunod diri kay Police Brigadier General Inocencio Pasaporte ang ining checkpoint Action Rex kadungan man sang mando sang COMELEC plus ang mando man nagikan sa National Headquarters nga magpatigayon gid sang ila sining checkpoint kag hibaluon kung ano pagid ang pwede idugang kag pwede madiskusyonan para ma-refine kung anong kakulangan. Ari ang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Naglunsad jointly ang 303rd Brigade, including ang line battalions niya, together with the Philippine National Police and mga respective election officers sa different cities and municipalities diri sa Isla San Negros, ang pag-put-up ng mga COMELEC checkpoints para ma-implement ining gun ban. Nag-implement kita sa per directive man sa aton sa taas, nag-put up na dayon kita sa mga different checkpoints para ma-implement ining COMELEC checkpoint. And mga line battalions, mga respective battalion commanders, kilibot man nila area, just to have a view, makita naman kung ano pa pwede naman yung mga refinement later on diri sa pag-conduct ng checkpoint. And incoming meeting, coordination conference tomorrow, just to refine gyapon, refine ang plan. John Rex, kabayan gid lamang ini sa pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Unang balitaan ta sa sining udto diri sa inyo sining palatuntunan si Inday Candy Pangilinan bala Aksonens. Si Candy Pangilinan kilala mo? Hindi mo man kilala ang artista positive sa COVID-19 Pertino, halos isa kagatos ka empleyado sang kaap positive man sa COVID-19 iniman si Senator Kiko Pangilinan positive man ay nagdamo-damo ay iniman ti karon ang Metro Manila ginalantaw nga base kon ipasaka sa alert level 4 mga kaaksyon. Ay, Pertino. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Darita na may koneksyon sa may kong Colon Life Extension Super Fiber.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwag nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, Balita nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa iluhantang balita gikan sa Bacolod City Government Center, si Aksyon Dale Salazar ini may kangtaran sa COMELEC Block Commission on Election diri sa siyudad sang Bacolod. Nagpahayag nga nangin matawhay ang pagpatigayon sang COMELEC checkpoints. Election officer diri sa siyudad nagpangabay sa motorista nga mag-face mask lang kung mag-istorya sa kapulisan. Yaring countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex sa personal agin monitor agin supervise ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio kanya ang unang adlaw sang pagpatuman man sang COMELEC checkpoint diri sa may siyudad sang Bacolod. Ang ila sining area Action Rex dito sa may 6th Street no sa may Dalan Hilado ang pinakauna gid no sa tungang gabi sang Enero 9, 2022. So according diri kay Attorney Kanya, so far wala man sa mga reported nga mga apprehension sang ginumpisahan ining COMELEC checkpoint diri sa may siyudad sa Bacolod Action Rex. Kaya ang tutok diri Action Rex sa COMELEC isang gun bana. Pero according sa iya, kung may aragid man ang kapulisan sa mga ginapangayo nga mga requirements sa mga motorista, like mga documents Action Rex sang mga motor bala like lisensya or CRT, ilan na iya jurisdiction kag control man Action Rex ang aton sininga kang kapulisan. Ang observation na ni Attorney Kanya kay sininga pangabay nga kung nahimo sa mga motorista kung ginapamangkot ng aton sininga mga otoridad mag-face mask Action Rex kay normal bala kung nagamotor ikaw iban diri sa mga driver di wala niya nagasuksok sang face mask kun sila gidamang ang nagaisahan no kung wala sang backrider Action Rex. Kag according kay Attorney Kanya ti malawig-lawig ini no tugtong June 8, 2022 ang pagpatigawan sang COMELEC checkpoint kag base Action Rex sa notice nga nabaton sang COMELEC Bacolod 12 areas gali diri sa may syudad ang patigayunan sining COMELEC checkpoint pero hindi ini siya dululungan Action Rex kundi may lagi damang sang lain-lain ini siya nga time no pero kada adlaw may ara sang 12 COMELEC checkpoint pero according sa iya kun ang BCPO may lagi man sang separate nga checkpoint on top sang COMELEC checkpoint Action Rex ti iyan na niya sang jurisdiction kag control man sang Bacolod City Police Office pero sila lang record 12 COMELEC checkpoint sa kada adlaw. Ari tingog ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. So far, wala man kami naka-receive pa reports with regards to any apprehensions, mga violations sa gun ban sa na-conduct ng mga checkpoints. So, generally peaceful, attorney, muna siya. Yes, oo. Amo na ang first data lang, kaya amo na ginatanaw ta kay ang ma-observe gid no ang proper nga pag-set up sa mga checkpoints although ang kapulisan natin niya kabalo naman sila sa ilang duty no on how to conduct the checkpoints naton. Abi sa notice no sa akon sa list no, sa mga checkpoints ni ara kita 12 ka areas na may ga-conduct na sa lain-lain na different time siya sa bilog na Bacolod. So may ara 12 ka areas.
Actually, next nabataan na si Atty. Kanya sang COMELEC Bacolod. Karon sa hapon, mariman isang press briefer no, or press con, idig virtual action next ang COMELEC province sa COMELEC Bacolod. Pero muna, gin-advance lang si Atty. Kanya regarding siya sa nga assessment sa pagpatuman man sa COMELEC checkpoint diri sa may syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Aksyon dahil sa Lazar mga ka-aksyon sa din kamay nga bahin sang Pinas. Labudon ka sang balita pag-serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa special assignments. Ini may kang tanan sa National Food Authority. Negros ginatinguano nga mahatag sa mga LGUs ang bag-o galing nga bugas. Mayo pa ni. Bisan ayuda sa mga nahalitan sa mga ayuda para sa nalitan blas ang bagyo to. Kada moon sang na-release nga supply naglabot sa masobra 4,000 ni kasako sang bugas. Yaring kaunda sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Correct na Aksyon Rex, mga 4,000 sacks or bags palang subong sa NFA ang na-release diri sa bahin sang NFA Negros Occidental. Kalabanan sila pali nagalin dito sa Langkalan Warehouse. Kaya dito gidman ang dako nga igo kagahalit sang Bagyo Odette. Huwag niya makunantos ang tubig tong budigan nila? Nakakasto ang ato pero mayo lang kay may tabon nga daan Aksyon Rex ang stocks nila na butangan dayon kay anticipate man sang in charge dito mo ni Sir Maverick ni Sahon na base blaway ginapabot makakasa ka topi kumo nga porte kabasko kay Odette nakakas portion na actually gamay na lang niya pero waya mabagkalabasa ang stocks nila why gid problema. Now, ang gin-priority karon na sang NFA, kundi damo nang nag-request nga mga LGU, may mga national officials pagani nga nag-purchase o nagbakalman sa NFA, kaginatag dito, ang ila sinigin pa siguro lang nga mga pag-o na galing nga maging pamakal nila nga humay, amo nang ipadala para at least way balasang problema no, sa mga makabenepisyo. Sila kaya minado si Manager Ipipanyo Koska nga ti isang tang nagatinergin man ang stocks ang NFA magwagati buffer stocking ang ginahimo nila pagtunggan sigid man no, nga nagalaon-laon na kag nagalain yung kolor sang NFA rice. Pero sunod sa iya ang na-release na nila nga 4,000 day kalabanan gid Aksyon Rex para sa mga beneficiaryo nga nalitan sa Bagyo Odette. In fact, may mga meeting man sila together with the regional office ng NFA kay kung kinanglanan nga dugalan ang bag-o nga stocks nila himuon gid daw kay kung ang pagpamakal sa may sumong kalimitado kay damo man dito nagkaralitan na kontani alam yon pero hindi na mga puslan kay bangod ng iban natampukan sa marurok kag sang duta nung ila sining mga palay ang mga rason nga sila nga naghina ang baklalayman sa Inipay sa Southern Negros. Kaganda sila kay subong sila nga may problema in terms ng supply damo gihapon ang yari sa Inipay Negros Occidental na pwede i-provide sa mga LGU nga nagakinahanglan si Epifanio Koska ang manager sa Inipay. Tanan yung mga LGU nag-request na-accommodate and then we are waiting for someone else. Actually, nagkamatamat man sila. Kung sino gud ang mga active na nag-response ang kwano. We situate nga ready lang sa mag-supply. And then I have to ask from regional office o Iloilo to augment some good stocks na maabot nyo. Kay hindi lang atong stock na daan, buffer stopping. So medyo old age gamay. So therefore we have to retention it. Pero nagpasyo ako sa mga LG, yung natanan na stocks nga i-release naman bago galing.
Impossible. Dako nag-request si Palay, and then may hinubaan, and then may mga government, especially from Congress, kita nga na-augment ko mga direct Manila transaction nila ang ginasupply. Ilang mga beneficiaries kay recipient na dito kita na mostly. Ang office ang ni Vice President nag-request ang office ni Majority Floor Leader Martin Romualdez, mga 1,000 bags man. And then kay Senator Ralph Recto, Senator Francis Tolentino, nag-augment man sila. So kadamo sila sunod subong nila. Palayag ni Panyo Coscal kagpamuno sa NFA Negros Occidental. Aksyon at informal ka-aksyon din kaman na bahin sa Pinas labuton ka sa among balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you, dagang salamat Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Mga ka-aksyon na standbayanay sa report ni Aksyon Marlon Hinovia, DTX 500 capsule. Ang DTX 500Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay inanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia, mapakapitolyo probinsyal kita ginsaksihan ni Go Blackson kagiban pang mga opisyal sang probinsya ang pagpanghatag sang roofing material sa didto sa area sang syudad sang Sipalay, especially sa Barangay Cartagena, Hill Montilla and Mambaroto. Karon nga adlaw, subong ning adlaw, kag Negros Residences buksan sa publiko para sa 3 ka adlaw nga booster shots umpisa buwas nga adlaw. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Kung sinakson mo Rex, arakit si Governor Abong Lacson ito sa maya sunod sa nga Sipalay, ako nga pamunuan o pangunahan, ining pagpanagtag sang relief assistance, housing, construction na materials sa mga nahalitan sa Bagyo Odette sa Barangay Cartagena, Hill Montilla, kag Mambaroto sunod sa Sipalay, ngagin optan man sa pila ka mga lokal nga opisyalis. Maduduman una ginpaliyag sa gobernador nga ang Sipalay City ang isa sa mga lugar dra sa maya Southern Negros Occidental nga ginatagan na tutok sa gobyerno provincial para nga mapadasig ang papadala sa Bulig. Bangod unabes ang isa man sang labing apektado nga Kabankalan City ang may balubastante naman nga Bulig nga napadala halin sa national. Kining construction na materials ginalakipan sang corrugated kag plain GI sheets ining sin no ipanagtag ini based sa listahan sang local government units. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang empleyado. Naga-work from home kung naka-close ang iban pag sa nga mga
naapektuhan nga wala pa siguro malabutan sa pagkuha sa nga lista sunod naman na nga hatagan sa ining bulig sa probinsya. Tang sa vaccination naman, ang Negros First Residences, umpisa boss nga adlaw Martes magabaton sa nga bisan walk-in, bisan taga surat sa Bacolod ka, magabaton sila sa luyag magpa-booster shots. Pagsilingon, ang inyong mga fully vaccinated nga kwalipikado na kagpwede na, mga magpa-booster shots, pwede sila magkasunod, magka-walk-in dara sa Negros Residences, unhan lang, sa biyak lang sa Provincial Capitol Building, dara sa may dalan sang Gatos Lao. Tatlo ini ka adlaw nga sunod-sunod nga pagbaton sa walk-in, umpisa buwas Martes, sundan sa Miyerkules, kagatub-tub sa Webes. Sa luman nga adlaw, may arasing ipresentar si Provincial Health Utod siya. Ara siya, okay. Aksyon Mar? Aksyon Marlon? Dali lang kay maagi siguro sa piyak nga komunikasyon na lang Aksyon Mar? Okay, Aksyon Rex. Now, sa mga adlaw, may arasang presentar si Provincial Health Officer Dr. Tumimbang. Ulihin nga datos, no? As of kahapon, January 9, kataran sa vaccination nga ginapatigayon. Papati tayo una si Provincial Administrator Atty. Diaz angot sa booster shots. Ang booster shots, no? As you can see now, ang mga provincial employees natin are already being requested to have their booster shots at as soon as time possible because especially subong arang Omicron considered to have infected even those na naka fully vaccinate na. And I think sa mga aton nga mga bag-o nga mga studies, ang booster shots really help us in fighting against Omicron, no? So that's another, no? We are also opening it to the public. Subong pwede ng public makakadto diri kag magpa-booster shots, no? Next week, Tuesday, Wednesday, Thursday, i-open ta ang residences diri for booster shots sa tanan nga gusto nga magpa-booster. Walk-in pwede. Kami naman subong internally, we are just inviting our co-employees, like subong damo sa aton nga mga administrators office nga employees nga ari di kag nagpa-booster shots. Dalawanta ang vaccination performance as of January 9, Busilingon, as of kahapon ni Domingo sa Negros Occidental. Ang probinsya naka-vaccinate o nakabakuna na sa 1,135,731 at least one dose sa COVID-19 vaccine. At least one dose pala na siya. No, so bali 62.22% ina siya ang target nga 1.88 million kapesos. Ang sabay naman sa fully vaccinated ara na sa 873,223, bali 47.84% ang target nga 1.8 million kapesos. Ang kinahalan pa nga bakunahan mga 669,639 pa ka mga Negrosanon. Ang mga lugar nga may ara na sang lampuwa 70% sa ila sa population nga naka first dose na ari ang pagsaysay ni Dr. Ernel Tumimbang. May ara ka nga banwa nga achieve more than 70% of its target. Takalota, 114%. First dose, yes. Kay Busya, 99. Cadiz, 78.74%. Sagay, 77.28%. Talisay, 76.56%. TB Magalona, 76.09%. Victoria, 76.06%. And Pulo Pandan, 72.64%. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon Marlon Herwaya, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio! Thank you. Salamat ginaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ulay hununtang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office.
Ini may kang tanan sa lalaki ho, update sininggin lutang blato sa barangay sa syudad sang Talisay. Update man sa sining barangay tanod lang nagrespondi lang o. Isa man ka tanod ang pilason dire. Kag-update man sa isa ka soltero nga naglabutaw lang sa propiedad sang himatagin lutang man patay man ini mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sining balita Aksyon by Aksyon na Rex patay ning isa ka live-in partner nga lalaki matapos nga maluthangan sang barangay Tanod. Pero isa pa ka barangay Tanod diri ang pilason man nga una sini ginsanggot sining nasambit nga biktima. Aksyon Rex nagaluntad ini kahapon dira sa may hasyenda Tabianan Iblis. Oh, nautod naman siya. Dali lang ka utod atong komunikasyon now. Dali lang, no? Rex, sige. Ibiernas, Hacienda Cabianan, Ibiernas, Barangay Dos Hermanas, sa syudad sang Talisay. Ining napatay, ginkilala sa kay Sani Caballero, 45 anyos, kag ginkilala diri Aksyon Rex ining isa ka barangay Tanod nga Pilason Subong amo ni si Eduardo Castro. Ang isa ka tanod diri nga amo ni nakaluthang sa kay Sani Caballero ginkilala naman sa kay Alan de la Rosa, 57 anyos tanan, nagapuyo man sa nasambit nga lugar. Sa pag-investigar diri ni Police Master Sergeant Edmundo Humuka ng case investigators ng Talisay PNP, ang live-in partner nga babae sining napatay nga biktima nag-una report ini sa WCPD pinalikdan nga adlaw ngang iya sining o nang ila sining anak ginaaligar ginamonestyahan sining live-in partner niya. And pro ila na yung anak Aksyon Rex. So kahapon, kay Wanis na nagpauli pa sila nga puloyan, kahapon ginayo sang sining babae nga live-in partner na magpaupod sa barangay Kagawad, kag duha ka mga barangay Tanod sang Dos Hermanas agud kuhapon ang iya sining mga kagamitan dito sa ila kay tuyo nga maghalin. Pag-anot nila dito sa puloyan sining babae kadang iya sining live-in partner nga nagbiktima ginsugata sila sining nagabitbit sang sanggot kag ginatandi niya Aksyon Rex sa iya sining liog kag naghambal nga utdon niya ang iya sining ulo sa tubang mismo sang live-in partner nga baye kag kagawad kag sa Tanod man. Sa padayon nga negosasyon na tingala ini sila nga nag-aso ang ila sining puloyan gali kay ginsunog ni Aksyon Rex kag sumaka pa ni siya sa ibabaw sang atot. Pagkasunog, ang balay ko din natumba, nahulog ba ni siya, pero paghulog niya, pagtupa niya sa duta, kay medyo nubo man lang, gin-attack niya din isa ka barangay Tanod, Aksyon Rex, nga mo si Eduardo Castro, kag ginsanggot, tigo sa ulo, kag iban pangabahin sang lawasa. May abilidad man galino? Daw amo-amo man galupad sa Rex mo. Ay, grabe. So pagkakita din ni Alan de la Rosa, ang isa pagit ka barangay Tanod, ginbuligan niyang upod niya sa pag-agaw sang sanggot sining kay Saliboy Caballero. Nagdinumugay sila pero likom sa iya inibalo, allegedly, ining si Caballero may ara galis ng 357 nga armas Aksyon Rex. Gingabot niya ini, paggabot, liwat naman sila nga nagdumugay ni De La Rosa nga barangay Tanod. Kag dito may lang kinaagaw niya. Kag natiro niya ini nasambit iya nga biktima. Tub-tub nga ini ang gindala sa ospital pero gindeklara nga patay Aksyon Rex. So patay ang isa dire amo ning biktima nga live-in partner. Pilason ang Tanod kag isa ka Tanod subong yara mga tubang sang kaso nga pagpatay kay ara na dakop manggilayon ni siya
sang kapulisan Aksyon Rex. Aring pagpalayag ni Humukan sa ilang siniga pag-imbestigar sining nasambit nga kaso. Utod siya. Daligid lang. Nautod naman siya, no? Daligid lang mga kaksyon. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:43 ang atong oras. Interview ni Aksyon na Brian Morden sa case investigator. Dara sa syudad sang Talisay, angot sining natabo kahapon. Dara mga kaksyon, no? Nga isa diri ka tanod kag ang pilason kag ang suspect dere nga napatay. Aksyon Brian? Aksyon Brian? Daligid lang kay kabudlay sang sitwasyon, no? Si Samantha Bernardo, kilala mo na si Samantha Bernardo former beauty queen Samantha Bernardo. Positive man sa COVID-19, no? Ay, grabe. Kadamo sa mga personalidad, no? Nga nag-positibo sa COVID-19. Amo nang gina-report lang subong sa inyo, kay para nga may ideya lang kamo, mga kaksyon. Ayos, balikan ta sa aksyon na Brian Morden kung wala na sa timatagtag commercial, anaya. Kay ti alangan ta ni karon maaran na sa aksyon, Brian? Aksyon Rex mo na no maning communication tanga. Actually okay maladi nga kundi ko na basi sa Candigo Aksyon Rex ano. Anyway, so amo na ang natabo Aksyon Rex regarding sinin nasambit iyang problema dira sa siyudad sang Talisay. So Rodrigo Humukan nga dalon nilang armas pa sa crime lab kasi pa check Aksyon Rex kag makandak pagit sila sa dugang investigation kon kay sino gito tagiya ang armas luthang kay subong naga-base pa lang sila sa palayag sang mga tao didto nga nakahibalo man abi pero kandak pagit sila sang dugang nga pag-investigar Aksyon Rex. Pakaronan ko karon ng update sini sa syudad sang Himamaylan sining isa man ko sultiro man niyo nga linuthang man while nagasakay siya sa nga motorsiklo Aksyon Rex kag iban pakabalita gikan sa Nokpo Buasa basi maka face to face preskon ang Nokpo nga mga reporters sa bag-ong provincial director diri sa Negros Occidental Aksyon Rex. Balita sa Nokpo Aksyon Brian Morden nag-report mga kaksyon din kaban sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Thank you! Salamat kinaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby anay sa aton pa mga balita gikan sa BCPO si Aksyon Eric Magbanwa kagangato sining nga mga out of town reporters. Daligid lang ha, kulang balang imo sining
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya. Aksyon Radyo. Malakay Finance Corporation, basi ko nagkakinanglan kamuhausan, lat property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal Sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Mga kaaksyon sa ginpatigayon nga Manila Broadcasting Company Decision 2022 Local Pre-Election Survey, nagpanguna sa ginpatigayon nga Local Decision 2022 Pre-Election Survey sang Manila Broadcasting Company sa siyudad sang Bacolod sa pagkaalkalde. Mga kaaksyon, ginpangunahan diri ni Albi Binetes nga may 58.42%. Kaginsundan nini sang incumbent mayor nga si Mayor Bing Lunardia nga nakakuha sang 49.59%. Sa din 99% diri ang undecided, mga kaaksyon. Sa pagkabisi alkalde naman, nagpanguna si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran nga may 49.50%. Ginsundan ni Cesar Distrito nga mayara 27.39%. Kag Wilson Jun Gamboa nga may 21.25%. Kag 1.65%
diri ang undecided mga kaaksyon. Sa pagka-congressman, nagpanguna si incumbent Congressman Greg Asataya nga may 57.76%. Ginsundan ni Dan Atayde nga may 32.34%. Willie David nga may yara 4.29%. Romy Gostilo nga may 2.31%. Kag Nunong San Miguel nga may yara sang 1.65%. Sa diin diri ang undecided 1.65%. Sa pagkakonsehal, nagpanguna si Ang makuha lang tadiguro pila kabilog lang diyo. Sa pagkakonsehal, nagpanguna si Ang nga may 44% mga kaaksyon. 54%. Cindy Rojas nga may 44%. Pangduha, pangatlo, si Renisito Novero nga may 42%. Pang-apat diri, Archie Baribar nga may 40%. Panglima, Israel Salanga 40%. Carl Lopez 38%. And nagasunod rin si Tadi Saison nga may 38%. Bart Orola nga may 35%. Al Victor Espino nga may 33%. Calao Pontevilla nga may 33%. And Dindo Ramos 33%. Kag Jonathan Diaz nga may 33%. Gasunod rin si Simpol Distrito nga may 32%. Patrick Lacson 31%. Homer Baez 30%. And Vlade Gonzales nga may 30% mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dugay pa man tong eleksyon kag pinili ay proper. May mga ligwat pa sining survey kag pananawa ng mga residente diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Daligid lang matagtanay pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, mahatagtanay pila ka mga talamyawon diri ho sa kay Novi Magapan. May lang nga pagpamati, Novi Magapan. No? And Atia Kim Eriman, may lang nga pagpamati, Elvira Hilogo, Charito Heights, Granada. Okay. Amado Ladua Jr. sa Hacienda Rofina, Barangay Alianza, Bago City. Salamat, Gid. No? Alets Alfabito, may lang nga pagpamati, Alets. Sugar Spices Alba Honeybee, Happy New Year to sa inyo dira, no? Sugar Spices Alba Honeybee. Thank you, Gid. Teresa Ferreira, Diding Alojamento sa Antipolo, Pontevedra. Kag Alojamento Family, salamat, Gid, no? Valencia Kinet, salamat man. Crescenda Roa sa Victorias. And sakay Aisa Diasis Balues, may lang pag-monitor. Happy birthday lang kay nanay niya nga si Aurora Auring Ibalia Diases. Dala sa Purok 4, Barangay Ubay. Purok 4, Ubay, Barangay Agisan, Himamaylani from Balues family kag Diases family. And kay Ashley, may lang pagpamati, kag tamyaw lang sa pamilya ni Paul Manalo, kag ni Randy Flores, sang Purok Nami 1, Barangay Sumag, Bacolod City. Monitor lang ko di sa Villaangila, Bacolod City. Salamat kay Ashley sa imo singa greetings. Halin sa kay Dilaws, kag Nanay Isabel sa Victorias, may lang pagpamati. Joshua Beya, may lang pagpamati, Joshua Beya, no? Kay Cathy Veer, John Resisio, salamat, Gid. And dali lang ha, kailan taon tadaan ng iba, no?
Jody Florentino, may lang nga pamati, kaya na sinuro, damo gidya sang minsay, muya na sinuro, dutay yaman, tag-isa, tag-duwa lang abi ka, kung kay parang iban lama, kumudar taman na. Baryoga Ray, may lang nga pamati, Lilia Manseba, sa Sitio Abatao, Barangay Buena Vista, Morsia, may lang nga pamati, Lilia Manseba. And Tomas Bronyola, si OTTG President Warlito Milyama, gatamyaw lang sa grupo ya sa T-SED, the driver, there is Diniman, Bartolome, Street Dunya Juliana, Barangay Takuling, si Alan Mabilog, Toto, si Alog, kag si Sunny Boy, nga drive e-bike, kag ang grupo ko sa Operation Tulong Task Group. Ayos, thank you gid. Halin sa kay Tutong Milyama, kay El Presidente. Rodora Syoko, may lang pamate, Rodora Syoko and Junard Lumawag Rosales. Thank you gid, Junard Lumawag from Cadiz City. Salamat gid, no? And dre sa kay Kairos Flaki, may lang pamati Kairos Flaki, no? Tamyaw lang si Georgia Gargaserana, kag Mil Alamilio. Kay Imbong Jocampo, monitorman. Salamat gid, no? Thank you gid. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na. Steady pulse lang kamo danay, kay matagdapi lang ka mga commercial sa. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagapat-apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
Human sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa clip. Ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik kita diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa BCPO magatukod sang task force nga magausisa sa kasong pag-abdak kag pagpatay sa grupo sang Aki Quadra Criminal Gang, mga kaaksyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon Rex. Why na ka to chimpo, Aksyon Rex? Ara pa, buwas pagani wala chimpo. Buwas pagani. Ayo di purma. Ang wala chimpo? Ang may chimpo man gyapon. Lain naman ang tirada sa imo sigilano naman na yan. Laban eh. Pamangkot ko, chimpo mo subong, hindi kay buwas. Ang buwas niya kululuwaon lang na ya. Ay na? Oo Manubalaan mo gid na. Ayo di purma. Hindi ba ganun makuha subong? Gali? Oo Di pwede na? Oo, cash advance. Ba? Ayo di purma. Kasubo ba? Ano ginahulat mo? Karon dugay-dugay Birata yun. Naman rin pangkot kasi mo kung may chimpo ka pa. Parang nga dugay-dugay, biraon mo na. Nag-ubo-ubo man ko pag sining mo ka sa advance ba? Hindi na. Huwag mo na kaso kay may ginapabot mo na lang. Huwag mo nagapabot kay saprot magkakakas sa advance. Sakto! Hindi mo. Kay Jana Costa, may lang nga pagpamati. Jana. Dira sa Purok Paho, Blas Barangay Dulao Bago. Ara siya. Ginapatunog itang iyang sound system. Gani man. Ay ginabiray gina sa BBB program, no? Laban. Ano pa kita? Wala na? Si Dino Alik, sa Inigaran. Dino, salamat gid Ato na. Ato ni. God. Sino pa ang ara sa aton da? Kabay pa nga, hindi ka magliso, no? Kay MGS, Candido Hildore. Tapos ka na rin sa tamyo, manisok ka sa piyak na yun. Alaban. Hindi ba liso, bla? Steady pulse lang bala. Gani. Makita mo man tong text tuman sa piyak. Ay,
Hindi mo maintindihan ng shopping Oo, forum. kung di siya die hard, siya piya ko kung sa ato, no? Bunod ang tirada, no? Sige Sige ah. Importante nga may ara. Ang laban. Okay, kung May ara wala nga. May ara nga. Wala po. Ayun, di purma. Hindi mo. Hindi nagkakasodban sa. Sige. Tutugay kay Ibirauta si Marnie, no? Aksyon sa Balita gikan sa Bacolod City Police Office, plano karon nga magtukod sa isa ka local task force si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Bali ining local task force amo ning bali magatutok man sa kaso sa tong pag-agabdak kag pagpatay sa ginapatihan mga miyembro sang Aki Quadra Criminal Gang nga sa diinti ang ila leader gidentified sa tong napatay nga nasapuan man nga si Arnold Quadra alias Aki Quadra kag atong pagka-recover man sang bangkay sang duha ka mga magpalakaisa sa barangay Blumentritt Banwa sa Morsa nga si John Deal kag si Lionel Rapos kag ang pagka-recover man sang bangkay ni Riniboy Dasilio dito sa may syudad sang Bago Aksyon na Art. Now sinisling ni Police Colonel Thomas Joseph Martir ining local task force bugusan ini sang aton sini Bacolod City Police Office, of course papanguna ni Colonel Martir ni Police Lieutenant Colonel David Kachumbo ang Deputy City Director for Operation, Police Lieutenant Colonel Jober Sidel ang Chief sang Investigation sang PCPO ni Police Major Richie Going Hepe sa Station number 4 kag of course si Police Captain Elmer Bonilla ang Hepe sa Station number 7 nga diri man nagsugod ang ginaligar pag-abdak kag pag-recover sang bangkay ni Quadra sa area sang barangay Villamonte ang pagka-recover sang bangkay ni Dasilio dito sa may Bago kang ini magpakaisang rapor sa barangay Blumentritt Banwa sang Morsia. Tisiling ni Police Colonel Thomas Joseph Martir nagapadayon pa ang investigasyon sa sining ato ka pulisay kasabulig pa sang Bago kag Morsia PNP hopefully maka-establish sila sa identity sa mga persona nga nag-abda ka nagpatay sining grupo kag ang motibo sa sini nga insidente. Yari si Martir sa interview sa Aksyon Radio. As per our inquiry now with our station commanders, we will be creating a task force also to investigate on this case, no? And as far as they are conducting thorough investigation on this, no? Gina-search nila kung may mga CCTV footage. Ano pang may mga witnesses nga kung may makakita, we will be. They are coordinating also with the Bago Police Station and of course Morsia Police Station. Kung may mga anggulo man tayong ginatanaw, no? Basi wala man takabalo, basi sila malang away-away ni may mga grupo man ni sila mo, may mga salakyan ni sila nga pang karnap din nga pang sulod sila balay kag pang told up. Aside from that, may mga warrant ni Asper amon nga natibada mo sa warrant o apat kabilog yung leader si Aki Quadra. Dinatanaw tamo probably basi may natandog mo silang grupo man o itakabalo, so amo pa nang ginatinguan sa aton mga investigators. Kaya kabudlay man ni Dakpon si Aki, nagdugay naman ni siya nag-operate. Most probably siguro ang nakatudlo na siya, lapit pa lang sa iya. For those who have witnessed the incident, no, feel free to proceed to nearest police station, particularly Station 7 and Station 4 where the incident happened. Daragin na sa boundary, no? Aksyon si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sang Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nagasiring, mga ka-aksyon sa di mga bahay sa Pinas, labuton ka sa Balita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Si Pampanga Second District Representative Juan Miguel Mikey Arroyo, positibo man sa COVID-19, no? Do kadamo mga public officials subong nagpositibo sa COVID-19. Di ayhan nga naghilapit ang eleksyon. Ay, perte. Amo nang pinaka-latest si Pampanga Second District Congressman Juan Miguel Mikey Arroyo ang positibo sa COVID-19. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon!
Aksyon Radyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Roger Gotib mapakadis City kita na ya. Ini may kantanan sa pinaka-latest so away pamilya kuno niho. Ang ginalantaw nga rason sa natabo nga pagpanglutang sa syudad sang Cadiz nga nagresulta isang patay kag isa ang pilason. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex, away sa pamilya, ginalantaw kung nga nagakangkod sa pagtinuruhay sabay sa Villa Luisa, Barangay Luna, Ciudad sa Cadiz. Sang tinilik ng Sabado sa hapon pasado alauna ang takna. Dariin nagresulta sa kamatayon sa isa ka 36 anyos nga gikilala kay Edgar de la Peña y Garcia, soltero kay isa ka nagabaligya sang isda, Pilasorman. Ang isa gikilala kay Ricky Inocencio Ibonda, 43 anyos, nga isa man ka laborer. Residente sila sa Block 18, Barangay Convilla Luisa, Barangay Luna, Ciudad San Cadiz. Paday naman nga at large karon ang suspect nagikilala kay Joseph de la Cruz y Santa Ana. Legal ang paghidaron kag residente man sa ninambitan nga lugar. Suno sa pahayag sang bag-o nagpungko nga oy si Chief of Police sa keron nga mo si Police Lieutenant Colonel Hildian Dispe sa Ciudad San Cadiz nga may away na daan sa pamilya nga nagsitulay na. Pero ini naman ang suspect ang wala makaibalungan na settled na ang among grudges sa ila sini pamilya sa mag-abot ini siya diri sa lugar. Nalilamang nga ini ang nagpangisog kag nagdala sang armas lutang kag ginlutang ini ang biktima nga si Edgar de la Peña. Sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispe ang bago nga si Chief of Police sa Cadiz City PNP. Based sa initial investigation dito, may old grudges na ang family. So, ang minimum suspect, without knowing may amicable settlement na, dahil nakita na ini sila sa barangay. Kung magana okay na sila. Pero yung suspect, during sa settlement daw wala kayo na-dera. Siguro, pag-abot niya kay naka-receive sa information na dalawa niya nga may enough yung pamilya niya, without knowing nga nag-situlay na, gintabla niya inang victim o gintero. So sa karon at large kaya po ang suspitsado, kaga natalana na lamang ay file ang kaso sa koordinasyon man sa pamilya diri sa may Cadiz City PNP sa investigador kay i-assess na lang sila sa pagpasaka sa kaso sa korte. Si Edgar de la Peña ang napatay ini while nga going na kuntani sa bahin sang hospital sa siyudad sa Bacolod. Sa din una siya nga ginbulong diri sa may Cadiz City Emergency Clinic sa igo sang bala sang 12 gauge shotgun halin sa sulpaki gamit sang suspect. Sa una sa iya sini nga idalom sang iya sini nga kinatawo kag sang gini siya magdalagan gay pasundan pa siya nga igo siya sini sa iya nga alatrasan. Kag sa ini ang gindadala sa bahin sang ospital na sa siyudad sa Bacolod, ginbawian ni siya sang kabuhi. Report gikan sa siyudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz, no? Ang Australia action hands na lampuhasan ng 1 million COVID-19 cases, mga kaaksyon. Ang Australia ha, kag ang katunga sina ang nakaligad nga simana, no? Ang Omicron variant naman ang hindi mo maintindihan, nagadamo man dito sa mga hospitals, mga kaaksyon sa Australia. Ay, nano ini? Ay, terrible, no? Sige. Katuan tanang balita ni Aksyon na Nelson Patinio, duha sa mga 64 ka mga empleyado sang Calatrava District Hospital nagpositibo sa ginpatigayon nga random drug test sang LGUs. Yaring countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson.
Yes, Aksyon Rex, ang local government unit sang Calatrava ang nagpatigayon sang isa ka random drug testing sa mga empleyado sang Calatrava District Hospital sang tinalikdan nga semana nga nagresulta sang pagka-dismiss ang duwa ka mga empleyado sini. Ginapahayag ni Angel Era, Section Head sang Calatrava Human Resource and Management Office sang Banwa nga duwa sa 64 ka mga empleyado assign sa Calatrava District Hospital anang positibo matapos lang naging patigayon ang random drug testing nga ginhimo sang local government unit sang Banwa. Suno pa sa kay Miss Era nga ang isang nga nagpositibo sa random drug test ang isa ka job order kag isa ka empleyado sang probinsya. Yaman ginpalayag nga gilayon nga ginapauntat obra ang nasambit nga mga empleyado sang Banwa matapos nga nagpositibo ini sa random drug test. Ginpahayag pa ni Era nga may masunod pa sila nga pagahimuon nga random drug test sa mga regular contract worker kag job order sa masunod nga mga inadlaw agud may baluan kung sino sa mga sini ang nagagamit sang illegal nga droga. Yari ang tingog ni Miss Angel Era, Section Head sang Human Resource Management Office sang Banwa sang Calatrava. We conducted this drug test to 64 employees, a total of 64 employees, including provincial hospital employees and contract service and job order employees by the LGU. So, the report turned out that there were 2 positive. But then the other one positive employee is to be drug tested randomly again because the result was it was slightly tainted. The lines were slightly tainted. Ang kabahin sa tingog ni Miss Angel Era, Section Head sang Human Resource Management Office sang Banwa sang Calatrava. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon patinyo sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Arlo o Aksyon Nelson Patinio. Standby Aksyon Arlo sa 3rd District. Life Extension Vitamin D3. Una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kantuan tanay balita ni Aksyon Arlo Ticar sa ika-3 distrito sa sunod sang Talisay babae na dakpan sa mga kapulisan sa isa ka buy-bust operation sa Nakbanwa sang Talisay. Sa detalye ring balita, Aksyon Arlo. Aksyon Rex, mga takna alas 9:53 sing aga kahapon nga adlaw isa ka buy-bust operation ang ginpatigayon sang Talisay Philippine National Police diin ang suspect sa Aksyon Rex isa ka dalaga nga kung sa diin pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Ang nasambit nga buy-bust operation Aksyon Rex ang ginpatigayon ini sa may Purok Everlasting Barangay Zone 11
syudad sang Talisay diin natigayon gid nga naristar ang target sang mga kapulisan. Ang suspect ginkilala sa kay Adel Ayagan Hisolgon, 32 anyos ang edad, isa ka dalaga kag pumuluyo sang barangay Zone 14A syudad sang Talisay kag wala inisang trabaho. Natigayon Aksyon Rex nga natigayon Aksyon Rex nga nakuha sang mga kapulisan sa posisyon kag kontrol sa nasambit nga sospetsado amo ang 5 ka pieces ang suspected shabu, lakip na ang buy-bust items nga nagabugat ini sang 2 ka gramo kag may kantidad o kon presyo nga bali 13,600 pesos. Lakip naman nga nakuha sang mga kapulisan sa nasambit nga sospetsado amo ang 567 pesos nga kwarta nga kung sa diin may nagkalain nga mga denominasyon nga kung sa din Aksyon Rex gingamit ini bilang o kung ginapatihan ini bilang iya sini nga binta. Lakip naman nga nakuha sa mga kapulisan amo ang isa ka 200 pesos paper bill bilang mark money sa mga kapulisan, isa ka bilog na disposable lighter kag isa ka coin purse. Ang nasambit nga sospetsado Aksyon Rex ang sakaron na detain sa may custodial facilities ang Talisay Police Station diin inisya Aksyon Rex ang natigayon nga nadakpan sang Talisay City Philippine National Police Special Drug Enforcement Team pinaagi sa kay Police Lieutenant Marion Buenaflor ang Deputy Chief of Police sang Talisay PNP. Report nagikan sa siyudad sang Talisay. This is Aksyon Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat kid Aksyon na Arlo Ticar sa mga ka-aksyon ta constipation ng problema ninyo. Balokang constipation is a mother of all diseases ini. No? Ario, Evergreen Herbal Capsule. Gintingob nga porsa sang pito para sa ikayong lawas. Kompleto ang benepisyo. Kabalo ka mo quality products ng isang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, Evergreen Herbal Capsule. Aprobado sang Food and Drugs Administration. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule para ang luwas sa mga balatian bala ini nga ti subong gaduging ini, no? Para sa dugang sining kasaran, salang mag-text o magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0912 o kung 0910-1264595. Mabakal ninyo balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! daligid lang mga kaksyon na sanbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga na-traffic to or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Kini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslaro nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization. Aksyon Radyo. Alang-alang na to sa tiyempo na may patani pangalagad pero ting oras na hindi na magtugot pa mga kaaksyon. Salamat kita sa inyo sa nga pagpakigopo da. Kita-kits kita buwas diri sa inyo sa nga palatuntunan. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Diligid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sa Aksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas. Laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Kagkaroon, inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa Aksyon Balita, Banat, Bulig.